Gikan sa News Center sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Food Panda Riders nagpatagan sa strike matapos tuman kanubo na ang ila sining ginagarar. Minor reshuffling sa mga chief of police sa probinsya, ginpatuman. Sa balita nasyonal, rekomendasyon kumadayon o kung ipaiway ang barangay kag SK elections, ginhatag na sang DILG kay PBBM. Absolute divorce bill sa Pilipinas, ginrefile. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Hulyo 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa This Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga Good morning na mga ka-aksyon, mga aga, good morning Aksyon Eden. Good morning. Aksyon ba nila Ano ni Mando ka basko gid sung kuno? Ara na. Ara na. Duga bululululongol. Ga wal dati ka so. True. Great na na sila be kay i-arrange ko anay ning kay rekonan ta dino. Okay Good morning kay President Dennis Richard Tibor Roma. Good morning dira sa imo sa may bano mo sa San Enrique. Kag sa tanan nga nagapamati man dira of course. Kay Herdelisa Castillo Mahilom. Good morning. Watching from Don Salvador Benedicto. Salamat sa inyong pagpamati. Kay Queen Demonice Anson. Oo, ano Anong Quian, ano naman? Quian, Queen. Keep safe ko no may muwa pa ng bongga. Have a great day to all staff of Aksyon Radio Bacolod, tough fan of Aksyon Radio. More power and God bless. Ay, perfect. Thank you so much. Tadayon Aksyon Radio. Yes. And of course, thank you so much, Ma'am Jinky Delagdon sa Arizona. Yes, thank you for your kindness and benevolence. Benevolence. Thank you so much, Ma'am Jinky, sa iwas na nga padala. Good morning, Dressy. May butang naman ko sa akon nga mini ref. Wow, mini ref. Siguro, basta hindi na nakalambot karon. Di ba si malingaw ka wala karon ano? No? Di sila kita butang ko na sa mga muna nga mga kunin butang ko na sa ref bala. Oo. Kag magtanaw ko gani sa Netflix gani. Balik-balik ko muna sa. Muna ina-indulge mo. No, kay parang hindi ko tuyhon. Muna? Parang hindi ka ba tuyo, kay bala ka na tuyo kang isa kay tungod kulang man tabay tulog. Oo. Parang hindi ka pagtuyhon, yan lang may gina. Okay, kanugon man sa ginaano mo sa Netflix, mo ginatulugan mo lang, no? Pwede mo lang ma-rewind Gani. Gani kito kalaw ay wala nga ikaw ang ginatanaw sa TV. Tulog kay mo ya. Ikaw ang ginatanaw. Wrong. Good morning, Wandra, kay Remia Garcia sa barangay Pahanukoy, kay Tutski Alba Salibio. From Hacienda Paz, barangay Canlandog. Morsha. Ba? Layo na yung Canlandog mo. True. Ato na to sa mga Katawiran. Katawiran. Kay Tita Jo Salanga, good morning. Yes, it's Jo. Morning si mo ta Jo. Yes. Ang mother of the counselor. And the wife of the veteran. Yeah. Veteran. Higa na reaction friend. Kay Ana Sinoro, may aga man dira.
sa mga tricycle owners and drivers association dira ha sa nagkalain-lain ba nga mga terminal no terminal Yes, paradahan Oo. paradahan sa mga tricycle drivers naton dira. Good morning sa inyo. Temusta may mga kuan man kita ya, may mga ayuda man kita ba. Di ba lang mga hatag sa mga tricycle Yes, galing drivers. ito wala pa to kalambot. Ang sa jeep di gani wala gyapon kalambot. Sundo pila mo lang na hindi mo na malambutan tanan. True. Pero importante, matamat ako nung sila nagapanagtag Action Boys ang ayuda. Nga 500 pesos. Ang iba niya makabato ng ayuda, iba na ayud lang gid. Ay, anak na. Ang iba mambal nga 500 mo lang ni tagan ko sila guro sa klibo. Esterlyn, morning. Lorna Delencia, morning. Standby na sa aton mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi dati tumakan din nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, naguntat sa pagtrabaho ang pila ka mga food panda riders sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw, Lunes, matapos nga tuman na kanubo sang ila sining ginaganar. Suno kay alias Mark, isa ka food panda rider, ginabulabanta 15 tubto 21 pesos sa ila maganar sa kada transaksyon depende sa distansya sa ila pag-deliver. Ginpahayag sini nga magluwas sa mataas nga presyo sang gatong, ang manubo nila nga income ang inagasto pa sa maintenance sa ilang motorsiklo. Pahayag sang panda rider, sadtong nga nag-income sila sang tubtob 1,200 pesos kada adlaw, apang karon tubtob na lamang 500 pesos ang kagwala pa diri nalakip ang gasolina kag maintenance. Aligasyon sa mga strike nga ila naging palambot sa management ay napangabay, apang ginaligar wala pa naaktuhan. Bukas naman ang Aksyon Radio Bacolod sa sabat sang ginareklamo. So ang amon nga reklamo di ang pinakanubo na subong nga delivery fee ang ginahatag ni Panda. Kag sa kada rider, do hindi na kami makapuli sang amon nga mga income bala kay halos mahal lang gasolina. Tapos do ang ilang promisa sang una nga 45 minimum, do ay pagyapon na hatag sa mga rider. Ang kabahin sa pahayag sa isa ka food panda rider. Nagpagawa naman sa statement ang Food Panda Philippines may kangtanan sa ginhimo nga pag-unta trabaho sa pila ka riders sa siyudad sa Bacolod bangod sa gamay nga ginaganara. Nasa sa statements ng Food Panda Philippines nga ila ginasuportahan ang mga delivery riders nga apektado sa mataas nga presyo sang gatong, rason nga may matikang na ginahimo kaangay sa pagpasaka sa ginabaton sang riders sa kada delivery kag paghatag sang duga nga insentibo kung malabot ang pila ka milestones sa conquest. Nakig-angot man ang kompanya sa gobyerno agon ma-enroll ang mga riders sa National Fuel Subsidy Program kag magahatag naman sang exclusive discounts sa ila fuel provider partners. Gain pa siguro sang kompanya nga padana ila pagpakig-angot sa mga riders sa tuyong nga mabuligan angot sa pagpanghangkat nga dala sa mahal nga presyo sang gatong. Sa ibang paraton nga balita lokal, may bago na nga mga hepe ang anom ka mga police station sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, epektibo ang mando sang Hunyo 30 pa apang bago lamang nakabaton sa opisyal nga kopya ang administrative division. Nagpungko bilang hepe sa Escalante City PNP si Police Major Jake Barila nga gikan naman sa Provincial Intelligence Division and Management Unit sang NOCPO. Si Barila magabulos kay Police Lieutenant Colonel Rocky Desiar nga una na gin-relieve sa pwesto ka nagsaylo sa Police Regional Office 3. Nagbulos man bilang hepe sa Sagay City PNP si Police Major Roberto Indiapi Jr. nga sadto na destino bilang hepe sang Kawayan PNP. Si Indiape ang nagbulos kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe nga nagpaidalom sa schooling. Si Police Major Anthony Grande naman ang nagbulos nga hepe sang Kawayan PNP.
Nagpungko naman bilang bagong hepe sang Pulupandan PNP si Police Major Jovito Bose nga sadto nagserbi bilang Deputy Chief of Police sa Silay City PNP. Si Police Captain Ramel Bustamante naman nagpungko bilang hepe sang Hinabaan PNP ka nagbulos kay Police Major John Ganzon. Ang bago naman nga hepe sang Murcia PNP amo si Police Captain Mark Joel Reclamado nga nagbulos kay Police Captain Gerald Muya. Si Ganzon kag Muya ang insaylo sa Provincial Headquarters sang Nokpo. Nagpungko bilang bagong hepe sa Sagay City PNP si Police Major Robert Injape kag sunod kay Injape iya ginbuslan si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe nga nagpaidalom naman sa schooling. Sa karon wala pa makahatag sa impormasyon ng Negros Occidental Police Provincial Office sa katapos ng media. May angot naman sa iban pagid nga mga reassignment order. Nagpatigayo naman sa kick-off ceremony para sa ika-27 nga Police Community Relations Month Celebration ang Negros Occidental Police Provincial Office kahapon sang aga Hulyo 4. Sunod kay Police Lieutenant Judas Catalogo sa spokesperson sang NOPO, ang seremoniya ang kadungan sang nationwide PCR Month kick-off activity nga may tema Ugnayang Pulisya at Komunidad tungo sa mapayapa, maayos at maunlad na pamayanan. Nagtambong sa selebrasyon si Area Police Commander Visayas Deputy Commander Police Major General Remo Zacarias Canyaso. Ginpasidungan man sang NOCPO ang talisay kay Silay City Component Police Stations bangon sila maayong performance kag kontribusyon sa mga programa sang kapulisan. Patay naman ang isa ka lalaki matapos ginbuno sang Tagbalay nga ginalegar tuyo sini nga kawatan pasado las 12 santo ng gabi Hulyo 4. Ang biktima ginkilala kay Ricardo Nasi 51 anyos samtang sospetsado mo naman si Leo Diaz 52 residente sang Hacienda Lucrica Barangay Kabatangan Ciudad Santa Lisay. Sunod kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor Deputy Chief of Police Santa Lisay PNP nabugtawan si Diaz matapos mabatian sini nga may tawong nagsulod sa ilabalay kag ginkuha ang grills nga himo sa kawayan. Nakita ni Diaz si Nasis nga bitbit ang patalom kag ginkompronta ni Diaz si Nasis kag nag-agaway sang patalom. Naagaw ni Diaz ang patalom kay Nasis kag nabuno ang biktima gintunaan sa iya sini nga kamatayon. Naaresto naman ang isa ka street-level individual sa bypass operations ang Bago City PNP sa Purok Pine Tree, Barangay Tabunan, Siyudad Sambago, mga 5:15 ang takna sang hapon Hulyo 3. Ang natakpan ang inkilala kay Nelbert Rivera, 30 anyos, kag residente sang Barangay Tabunan, Siyudad Sambago. Sunod kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, pila na kasimana ang inabantayan sa kapulisan si Rivera matapos makabaron sang report nga ini nagaduso sang droga. Nakuha naman ako na recover sa bypass operation ng 12 ka sachets ang nasuspetsyohan shabu nga nagabugat sa kapindua ka gramos ka nagabilis ang masobra 10,000 pesos. Mga drug paraphernalia kag bypass money nga 500 pesos. Preso naman karon si Rivera sa custodial facility sa Bago City PNP. Personal nga kaugot kag kang tanan sa illegal nga droga ang inalantaw nga rason sa pagpatay kay Jory Adeva, 52 anyos, adtong Sabado sa gabi Hulyo 2 sa 18th Street, Barangay 5, Ciudad San Bacolod. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, may validated input sila nga nabaton nga naga-intra ang biktima sa illegal nga droga rason nga antes inigin tiro, may ginambit pa nga tinaga ang sospetsado nga katapusan mo na subong naling-an ako sa imo nga posible wala nag-insendihanay sa presyo sa illegal nga droga o kung may ginpalag yung nga kwarta. Dugang panipendon, may nakuha sila nga kopya sa CCTV sa isa ka pribado nga eskwelahan sang klaro nga kopya sa insidente ka makabulig sa investigasyon. Samtang, ginausisa pa sa nga Police Station 2 ang ipahag sa asawa sang biktima nga nakaagi naginluthang si Adeva. Yes, sa katapusan ng mga sa atong balita lokal, ginpahag naman sa asawa sang biktima nga si Donna Adeva nga wala siya sang may nahibaluan nga may kontra ang yabana sa ila sining lugar. Sunod kay Donna, masaming nagatiner lamang sa ilabala iyabana nga si Jory Adeva kag may kaduan, nagalisensya man lamin na sa transaksyon sa negosyo nga babuyan. Dugang pa ni Donna, wala siya sang may matandaan nga utangan iyabana sa dako a kantidad. Isa sa ginkumpirmar lamang ni Donna, amo nga nakaagi tiro ang yasning bana bangod sa panahor. Nagpasalig naman si Donna sa kapulisan nga magakooperar sa tanan nga investigasyon sa kaso niya bana para matagan sang hustisya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13. Rekomendasyon kung marayon ko ni paiway ang barangay kag SK elections, ginatag na sang DILG kay PBBM. Samtang absolute divorce bill sa Pilipinas, gin-refile sa Kongreso.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Sa mga nagapangape man da sa mga kapihan, maing aga dira sa inyo, ha? Sa mga kapihan da, bao pila kad da makapangape kita next week din, no? Pili ka lang kung di nga kapihan kay kada mo da. Kapen pa bala magsugod ang campaign period para sa barangay kag SK elections. Una ko pangapihan dayon das may recreo bla. Oo. Sa kay Nancy bla to mo. Dira no. Oo, kay Ako ganito, masaylo pa ko gani. Ako to mang libre sa mga leader ta. Oh, good. Good morning sa tanan nga taga Barangay Recreo kay Kagawad Aboso. Good morning. Okay, greet ko lang siya. Wala ko yung other interest or wala ibang indication. Just pure greetings. Okay? Kagay sa mga boys to bla, karon na nagro sa on Karoon air, na sila no? sa on air. Okay, sa on air. Kay Homa Lumena, may agaman, Helen Smiley Toga. Good morning. Sa kay Gary Deloterio Acosta from Fairview, Quezon City. Ruby Fukihara. Ang akon man nga isa ka friend do, Mary Joy Galas. Taga bago ni si Mary Joy mo. Pinaka-sexy ni namon nga empleyada sa Bago City. Wow! To, masunggol, makain ginakaroon ng iban man to ni mo, ginambalan nga, ikaw gid yung pinaka-sexy diya. Kita siya pa malang arid yo. Siya pala. Kung may harang magagawang naman dahil ikaw naman na pinaka-sexy. Ate, sige. Abot ka na nila. Joy, may agad Joy yan, ha? Kay Maria Luisa Luing Melos, may agaman. Yes, good morning and happy birthday man sa akon man best friend. Si Joe Humabong birthday. Actually, way ko malipat. Ikapaminsan ko kay na. Nga sa on air ko sa i-greet. Okay. I-greet na siya na subong. Pero po namon ni sa mga KBFF namon eh. Namin na yung Ma'am Luing. Anong K? Kabataang barangay. Friends forever. 19. Kuan kami daya mga 19. Ano kami naman? Mga 1980s na mga early 90s. Kabataang barangay forever. Kaya simpo na ni Marcos mo. Kabataang barangay ba? Ang pinaka-national chairman na si Senator Amy Marcos Blasmong. Uy! National chairman. Happy birthday na kay KBFF ni Joe
Humabong! Happy birthday to you! Nan, mga friend na, grupo na, muna ni Kuan, ni Atubla ni Jack Denila, bla. Okay, yung laging nawawala Ng ng pitaka. I-greet na siya karon on air. Sige. Hambal si Jack nga, ay nadalahig ko yan. I-greet lang yun sila nadalahig po kuya. Ruel Hipilga, morning man. Sige, go. Roberto Ducado, good morning. Kay Mrs. niya ko no si Nancy, nga bag ulang bugtaw, nga peta ko no. Thank you so much. Sige. Kay Mrs. Ducado. Elvira Helogo, good morning man sa imo. Kag kay Ma'am Che Zamora. Faustino Capilio Navarro Jr., good morning man. Kag kay Ma'am Jinky Dalagdon. No, siya pa yan ang ayo, pasensya. Tas, hindi ka magpangay, pasensya ma'am. We're thankful sa imo nga padala. Happy 4th of July ko no dito sa USA. Greet nila of course sila ni Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Yes, and Dr. Matt Mayo, of Oo, course. hambal niya, lapit na lang ko no. Lapit na lang. OMG. Sige. Mayong glit, anay ta kung kuha na. Banding. As in BANDING. Banding naman na. Kay Alma Oligon, Sirel Samar Aguilion, Mikey Montilla, Kristen Manalo. Good morning dito sa inyo. Oo. Kay Papa Joe, kag Mama Loli, Tialagdon, dito sa GSP, sila ni Karina, may agaman. Si Nanay Bukay Caliejas, kano, morning man. No? Yes. Kay May Flores Alcantara, good morning. Greet nilang kuno yung bata nga si Marvin Alcantara. Hello, good morning. Sige, standby na sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertang. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22 sa detalye na sang mga balita national. Naghatag na sang rekomendasyon ang DILG kay President Ferdinand Marcos Jr. kung bala dayonon o kung ipaiway ang barangay kag SK elections. Sa press conference, nagpanugyan si DILG Secretary Ben-Hur Abalos sa publiko nga hulaton ang anunsyo ni Marcos sa sining isyo. Madumduman pila na kabeses sin paiway ang piniliay sa barangay. Sa nagligad nga Mayo, ginpahig ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez nga masobra 8 bilyones pesos ang makinot sang gobyerno kung ipaiway ang eleksyon. Damlag lang ginpahig ni Executive Secretary Victor Rodriguez nga ginaduso ni Marcos ang posibilidad nga pagpasar sang laing hatagan sang 5 ka tuig nga termino ang mga barangay officials. Gin-refile naman ni Albay Representative Edsel Agman ang hagna nga nag-legalize ang absolute divorce sa Pilipinas. Sa isa ka statement, ginpahay ni Lagman nga liwat niya gin-file ang nasamit nga House Bill No. 78 kadungan sa paglaom nga mga nag-abuso nga asawa na mahilway na sa abusado sini nga bana. Ang hagna nga absolute divorce ay isa ka apt sequel sa Reproductive Health Act. Sa diin gin-author man ni Lagman, ilabi pa nga ang nasamit nga hagna ang beneficial sa mga kababainhan. Ang kaangay man nga bill ang napasal sa third reading sa House of Representatives ng 17th Congress apang wala makalusot sa Senado. Ang identical divorce bill ang naaprubahan naman sa Committee on Population and Family Relations sa 18th Congress. Naibalaan ang Pilipinas nga Catholic majority lamang ang nag-isahanon sa nga pungsod sa kalibutan magluwas sa Vatican nga wala sang divorce law.
Ginumpisa na sang Philippine National Police ang security preparations para sa unang State of the Nation address o konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. nga patigyunon sa batasang pambansa. Sa statement, ginpahag ni PNP Director for Operations Police Major General Valeriano De Leon nga ilan na gina-review ang tanan nga security plan sa linsang nagligad nga mga zona agud nga ma-adopt ang mga best practices kag mahimo sang adjustment. Suno kay Valeriano, personal niya i-supervise ang security preparations para sa unang zona ni Marcos nga ginalakipan sa pag-manage sa mga posibilidad nga mga protesta. Wala naman sang gintalana nga deadline si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung sano ang plano nga makompleto iya gabinete. Lakip na ang pahingadlan sa mga tiglikom para sa madamo nga mga ahensya sa panahon sang pandemya. Kalakip sa hingadlan ni Marcos ang Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources, Department of Health ug Department of Science and Technology. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, maid-id nila ginausisa ang mga kandidato para sa mga posisyon. Sa ihibalo ni Angeles na paidalom na ini sa final stage nga nagapati nga hindi man magalawi. Nagpamaliban naman si Angeles nga kumpirmahon kung si Secretary Francisco Duque III kag ana Health Secretary Janet Garin ang kalakip sa ginakonsiderar nga pinuno sang Health Department. Ginmando naman ni Philippine National Police Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa tanan nga unit commanders ang istrikto nga implementasyon sang internal cleansing program agud matap na ang mga pasaway nga mga pulis. Ginpanumduman ni Danao nga hindi pagkalimtan nga severe punishment ang ihatag sa mga pasaway nga katapos ang PNP. Suno kay Danao, importante ang disiplina tungod ini nagapabakod sa relasyon sang PNP sa komunidad kag private entities. Duha pa ni Danao nga dako nga bagay kung hindi magpartisipar sa anuman nga illegal nga pulis ang pulis kag mas maayo nga tutukan ang ginsumpaan nga trabaho. Magapungko bilang officer in charge sa Department of National Defense, si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Jose Faustino Jr. Mga duwat siya nga nagpositibo sa COVID-19. Nagtambong si Faustino sa unang flag raising ceremony paagi sa virtual ngayon patigan sa Camp Aguinaldo sa syudad sa Quezon. Sa atong Biyernes, nagpromesa si Faustino nga himurang mandatos ng DND tubtub sa iya masarangan. Ginpasiguro naman ni Faustino nga iya padayuno ng mga pulisa kag programa sa iya predecessor nga si Anay DND Secretary Delphine Lorenzana nga nagtutok sa pagdepensa sa territorial integrity sang pungsod kag paghatag proteksyon sa mga Pinoy. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ginanunsyo naman sang Department of Health nga nakarecord ang Pilipinas sang 7,398 ka kabilugan nga bago nga kaso sang COVID-19 halin sang Hunyo 27 tubtub sang Hulyo 3. Sunod sa DOH, yara sa 1,057 ang daily average sang kaso nga 60% nga mas mataas sa 662 nga daily average nga record sang Hunyo 20 tubtob Hunyo 26. Ginapakita man sa datos nga 497 ang severe kag critical nga naka-admit sa ospital kung 8.4% sa kabilugan nga COVID-19 admissions. Sa intensive care unit beds, 15.3% ang okupado samtang 19.9% sang non-ICU COVID-19 beds ang ginausar. Ang Pilipinas ang naka-record man sang 19 ka bago kaso sang severe kag critical cases. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning, anay dira kay Pito Kag kay Mama Gonzales. Ruth. Yes. Oo, kay Mama Ruth ni Happy listening. Nerissa. Si Nerissa to sa Oto, no? Nalipot. Sa Oto na siya. Kag happy birthday magli sa akon nga classmate, si Father Joel Roques karon nga adlaw. Yes. July 5. Happy birthday. Happy birthday. Dali lang, itingbon ko sila ni Kwan sa akong best friend man, si Joe Humabong. Happy birthday. Happy birthday to you. Yes, good morning. Kag ni Messi Roques, Mangaga Antonio Ang Jr. Good morning, man. Mga ka-aksyon ninyo pamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio!